Nakahimo sang maragtas ang Artemis 2 mission sang National Aeronautics and Space Administration o NASA. Ini matapos nga napalabot sini ang 4 ka astronaut sa pinakamalayo nga distansya nga nabiyahe sang tawo halin sa Earth. Sa ila mission padulong sa bulan, nalapawan nila ang nauna nga record nga 400,171 kilometers ukon 248,655 miles nga ginset anay sang Apollo 13 sa tong Abril 1970. Sakay sa Orion capsule amo ang NASA astronauts nga sanday Reed Wiseman, Victor Glover, kag Christina Koch, kag Canadian astronaut nga si Jeremy Hansen. Hindi sila magugpa sa bulan apang magahulag ang spacecraft sa likod sang bulan kung lantaw na lin sa perspective diri sa Earth. Maka-eksperyensya man ang crew sang communications blackout nga may mission control nga ginalantaw magalawig sang 40 minutos. Obserbara nila ang bulan nakit na ang features ni nga wala pa anay makitaan sang bisan sino nga tawo. Ini nga misyon ang labing una nga misyon nga may napadala liwat nga tawo halin sa Earth orbit halin sang 1972.